Lubos nga ginapanginuwala sa tatlo ka mga subject person nga hindi ilang ilegal nga droga nga nakompiskar sa ila sa kapulisan. Kagabi Enero 11, ginkasa ang drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit o kon CDEU sa Zone 7 Barangay Bitoon, Haro, Iloilo City. Ang mga arestado ang ginkilala Sanday Albert Ardales, 29 anyos, Jobert Conol, 42 anyos, kag si Mary Jane Alsol, 34 anyos, lon sa ipareho nga residente sang nasambit nga lugar. Nakuha sa ilang 13 ka mga plastic sang ginapatian Cebu nga nagabalor sang 816,000 pesos kag nagabugat sang 120 grams. Base sa investigasyon ni Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., hepe sang CDEU, yara sa tatlo kasimana nga inagin monitor ang mga arestado antes ginkasa ang operasyon. Sa bahay naman sa mga arestado, hindi ila ang ilegal nga droga kag panginwala nga wala nakip ang iya pangalan sa Barangay Drug Abuse Council o Badak. 116,000 pesos worth of illegal drugs na more or less 120 grams. Samtang ginkumpirma naman ni Kagawad Ronnie Gion nga si Alsol ang yara sa Badak tungod sa pagkomiter sang illegal nga droga. Sang subong na lang ni Gurus na pero sang illegal weapons lang alam. Karon nakaunong naman ang tatlo ka mga arestado sa Haro Police Station kag nagapakatubang sang kaso nga paglapa sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o Country Republic Act 9165. Kag ini si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Kampiyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM.